Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Trenui Porom. Iyan ni siya ni Armaf. Te, Porom ni siya, buot ang balon pang lalaki. Pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya kung simutan? Bali nakatilaw ka na sing Irish Spring nga habon, no? Ala ang gid sila bala pero ini bala nga timpla mas sosyal siya, mas nami siya simutan, no? Ang habon niya habon lang saya pero iniya pahamot gid saya. Hamot gid siya nga nami nga kapresko sa imo. Angay gid siya pang adlaw-adlaw kag sa temperatura nga namay lang, no? Pero sing 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Katamtaman lang na namay gid na siya pang adlaw siya. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lemon verbena, iris, kag lemon. No? Ang iris, nanggatag siya nga pagkapulbos, nga pagka-lipstick hamot, pero hindi man gid siya makusog. Mas kusog ang lemon verbena kag ang lemon kay citrus kid kag mabulak siya nga hamot. Na, for the mid, we have lavender, violet, kag spicy notes. Wala pa na ko na katilaw sing violet, pero amo gini siya ang nota nga masimutan mo. Tega panumdum ko, kung violet ang gusto ko simutan, amo ning Trenui nga akon simutan, no? Kag may lavender siya, kag mga kahang nga nota. For the base, we have amber gray kag sandalwood. Ang amber gray gahatag siya pagkainit kag pagkaalat, no? Kag sandalwood sa kahoy na siya, no? Te, baw kanami sini nga pahamot. Ako niya, paborito ko ni siya kay ti madumduman ko ang Irish Spring pero ti masosyal saya, no? Kag alaang gid ni siya bala sa pagid kasikat nga pahamot, Green Irish Tweed. Iya na siya ni Creed, no? Te, ako si imo amo na lang ni bakla kay mas barato pa, no? Kag sosyal pa ang botelya. Te, kabay pa namian ka mo sini nga pahamot, kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa taso naman, bye bye.